Aksyon Radio Philippine Standard Time las 3:53. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pizza size na bulan sang Disyembre tuig 2022. Action! Action! Radio! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action! Action! Radio! Pila sa Radio! nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Negros Occidental first runner-up sa Excellence in Administrative Governance Provincial Category. Kapin 8 ka kontraktor interesado para sa Solid Waste Program sang siyudad sang Bacolod. Lalaki, nakuhaan sa masobra 100,000 nga sebo sa siyudad sang Silay, ginpasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Luyag sang kampo ni Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag nga mag-inhibit kuno ang Department of Justice sa kaso nga ginpasaka batok sa iya. Suno sa legal counsel ni Bantag nga si Attorney Rocky Balisong, magapile sila sang motion for inhibition batok sa Department of Justice Prosecution Panel. Suno kay Balisong, salary grade 30, si Bantag, rason nga ang ombudsman amo ang may jurisdiksyon sa iya. Sa piyak sini, ginbasura gilayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang luyag sang kampo ni Bantag, kaginpalayag nga ang Department of Justice isa ka executive branch kag hindi judicial. Ang gwa ni sang kaso ni Lapid daw nahimo nga ay huodo terores ang gwaya. Daw sarswila ang gwaya. Maisog pa ang suspitsado sa nagapungko sa aton gobyerno. Daw hindi mentindihano. Nagligad daw portigid ang arangkada sining isyo. Subong kumanay kanay. Pero nagpakita man si Bantag sa preliminary. Di mayo ini. Kay direta may balan, kung bala, ining panumbungon bato kay Bantag may kamatuuran o kon wala. Para kwintas klaro kita nga ipaatag naton sa pumuluyo nga sino ang may sala dire, sino ang nagasugid sala kagusto. Si Remulla, Department of Justice Secretary, o kon si Bantag nganay among hari-hari sa Bilibid Prison. Pag kapatay ni Lapid, dihamak ang nadiskubrihan sa sulod sang bilangguan. May mga tunnel, may ginakot-kot, daw hindi mentsindihan ang nagakatabo sa sulod sang Bilibid. Nadiskubrihan dito man nga mga sobra isa kagatos nga bangkay ang ara sa punerarya halin pa sang tuig 2021. Ang iban gani na autopsy na, wala pa magwa ang record kung bala ini sila nagkalamatay natural nga kamatayon o kung may mga foul play o kung may mga nagkalatabo nga hindi amo sa sulod sang Bilibid. Grabe ang nadiskubrihan nga mga sekreto sa sulod sang Bilibid. Daw nahimo alagyan si Lapid. Galing, basibla kon mabutang naman sa Nevermind ang iya sini nga kamatayon. Kaya daw nagsarswila ang isyo. Nagligad si Bantag ang sintro sang isyo.
nagalakat ang panahon daw si Bantag kag Chirimulya among nagwa nga nagasinabtanay sa isyo. Daw hinali nalimtan ang murder nga kaso ni Bantag. Porte, no? Grabe. Amo na sa Pilipinas Ang Pilipino dali malipat. Pero dapat klaro ini sa publiko. Luyag naton kasi hindi publiko nagahulat kung ano ang kamatuoran sa likod sini. Sinogi bala ang mastermind. Kaya man kung mabalaan nga ang mastermind ara sa sulod sang bilibid, tilaban-laban base kon madalahig sa kaso si Bantag. Ang isaya ka bodyguard na dula, nowhere to be found. Tingala ko una pa sa palagyo. Amo nang dako nga question gid. Kung nagasiling sila nga inosente sila sa kaso, nga ang nagkaladula ini sila, nagpalalagyo ini sila. Kay kung inosente ka sa kaso at tubangon mo, kaya ang kamaturan magahilway sa imo. Tubtob subong hindi siya makita. Di na yan nato naggadto. Isa to siya sang mahimo makasugid sang kamaturan sa likod sang kamatayon ni Percy Lapid. Grabe, no? Ang tanan nga pamatuod o si Bantag ang nagapasan subong sang tanan nga pasibangod. Apang sa nasiling tana, magapabilin siya nga inosente unless prubahan nga siya gid ang mastermind sa pagpapatay kay Lapid. Amo na yang aton nga korte. Galing nawasak lang ining klase mando kag ang aton sini nga ordinansa kaglaye sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ato ya wala to ya layi-layi nya kon daw bumato patya. Ang iban to daw wala mabato patay gyapon. Wala ginatubang sa husto nga korte. Ti ang korte sa to daw tamimi. Wala sang mahimo. Dapat ya ang bisan ano nga klase sala kag ano ka kriminal dakpon kag iatubang sa korte. Kay kanugon sa korteta kadamo sa mga mamalida sa bilog nga kalibutan pinakadamo abogado ang pungsod Pilipinas. Ambot silingon dihamak nga krimen ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Amo ina ang nagakatabo sa aton. So ining kaso ni Percy Lapid base mabilin sa tugon-tugon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:01 na. Kinatawgan ng aton patrol. Dugay-dugay tawgan ta kamo para mag-report sa palibot sang syudad sang Bacolod sining bulan sang Disyembre kadasig lang sang lakat sang panahon. Morning dira kay Milili Oligo, kay Milvin Piñapel, good morning man. Kay Jose Monjuan, good morning. Monitor sa Pandanbil, Hinigaran. Taga Hinigaran, good morning. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Monitor kami sa Barangay 14, Dawis, upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Kay Niliane Sabran, good morning man. Monitor kami. Sign on, sign off sa Barangay Tagok, Purok, Manga, Kabangkalan City. Sabran family. Kay Huma Lumina, dira kay Alex Muntisa, good morning. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. Gamonitor sa Moises Padilla. Taga Moises Padillada, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Si Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Pare Remias Arroyo, kamusta? Kay Toto Raul Alibuga, galadlay ka na pamahaw mo na. Morning. Kay classmate Efren Pompirada, kag classmate Nets Alarcon, good morning man. Kay Reobien Tampos, kag Bob Rancia. Sa Sinda, Gumabat 2, Barangay Ilope, Silay City. Kay Lado, Kagasmin, Galagate, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time las 4:03 na. Aber tagaan taig talupangod ang palibot sang siyudad sang Bacolod. Kamusta kamo? Balangon na kamo hoy, may klase, may
opisina pa. Dali na lang ang bakasyon. Ang mga estudyante kapahuway naman ni, dali na lang ang bakasyon. 19 kaadlaw na lang Pasko na. 26 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na diri kita sa mga observation report sang aton patrol. Dugsing kita sining kaagahon. Balita sa Tuod patrol. kita kay Action Eden Aboso. Action Eden, good morning. Starry na. Ay, aga na gani. Hindi na starry. Talay. Guys. Pero kanabi, Action Fred, sa nga pa sila kalangitan, clear skies. Good morning. Dira sa aton sininga mga ka-aksyon. Kamusta ang inyo sininga tulog? Kay do katawhay. Pero kadami isang huyop sa hangin, Action Fred. Hindi, hindi wala humid, hindi wala pilit. Di mapaang. Oo, amo na sa, hindi mapaang. Di ka namin, wala pabugtaw mo. Hindi pilit ang huyok sang hangin. Kagti, syempre, pasalamatan kay nagtaw naman ikaw sa panimag nga adlaw, Action Fred, para mag-nest sang mga blessings naman subong adlaw, no? Sa aton sini mga ka-aksyon, ara na sila Action Fred. Alas 4 na, amat-amat na nga nagabugtaw. Gahinuni ng iban nga mga kaldero, sang iban nga mga balay, kahit di mapreparar na, especially si nanay. Sang balon, sang kabataan, sang ila sinibana, ila man mismo kung nagatrabaho sila. Padulong Action Fred sa ila tagsa ka mga destinasyon subong nga adlaw, especially sa mga student kid. Kay ti may aradan Action Fred mandong deped nga ti mod nga para at least somehow mapabilin sa gihapon ang health and safety protocol. Wala sa gihapon sang canteen ang iban nga mga eskwelahan. That's why nga gina-require gid ang mga ginikanan nga may pabalo na sa ila mga kabataan to avoid man nga magbakal bala sa eskwelahan, Action Fred, ang mga kabataan. Kasi kabalo ka naman subong may issue pagidaan sang ginatawag nga kolera. Kaya mo na dapat talungan sa mga ginikanan. Mo nang gabaka-baka sila Action Fred na iban nga reklamo kay no manimanti. Wala to daan halin sa agay pabalon, kwartalay pabalon. Ang kabataan mabakalang sa gwa sang eskwelahan. Kay subong niya ginahalungan na nga halin sa ila balay bisan kuan lang na ng uga. Importante may balo ng kabataan, safe halin sa balay sila nagluto para hindi man maglaba ang liog mo nga maugto na ba si tong ginabakal ni Toto kag ni Inday ba si fried chicken to nga may ulod. Ay, abaw, kalain na siguro Action Fred sila sini nga paminsaron. Pero ang aton sini nga mga ka-action, baka-baka man nakadamo na gani sa mga nakita naton nga nagapadulong naman Action Fred sa merkado para magbakal sa ila sini nga mga lulutuon. Bisan ginagmay lang daya, okay na Action Fred, utan-utan lang nagawa, pwede na. Basta ang importante makakaon lang isda lang nanay kay diti do medyo barato subong ang isda kangay sang karaho dabe 80 tugtog 200 pesos ang kilo, ang panit 200 pesos ang kilo, ang lobo-lobo 150 pesos ang kilo, impunan Action Fred sang itlog na may ara tag 9 pesos ang isa ka itlog subong pwede sampat na sausalas langgaw ketchup namit na iparis man sa kanon. Importante nga may balon kag kauno ng mga kabataan kag kamuman sa inyo man sini bilong nga adlaw nga pagtrabaho. Kadamo naman sa mga establishmento nakita nato bisan amo ni oras agad na may mga nagakutik-kutik pa indication nga ari nagikita Action Fred sa panahon sang Pasko. Sa aton sila magka-aksyon ara sa gyapon ng COVID-19, halong gid sa tanan man nga oras. Kag siyempre, updan man sang pagpangamuyo. Observation report halin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balitaw ng aksyon sa Bacolod, Aksyon
Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:08 na. Panindahan na kita. Pili ka lang Libertad Burgos Palapala. Ang Sinda Market daw wala size payaga bugtaw da mo. Gaabre ang mga manog baligya. Ti anong inyo pamahaw karong nga aga? Ang manamit daw ginapulupananaw ko bala nang magbakal ka lagaw ng 3 ka bilog 1 ka kilo pagkatapos isugba mo. Amo nang ginapananaw kung nga kanamit isudan mo. Inang pagbakit mo gaso-aso pa bala. Makaon ka dayon. Tapos may ginsugba ka nga talong. Ining talong bala panitan mo sa sugba. Tapos tapan-tapanon mo sa tuktukan mo ahos pino-pino kag iburibod. Pagkatapos si Boss Bombay tuktukon naman iburibod man. Butahan mo jud tay patis baw kag sinamak kilawin nyo bala. Porti sa pagkanamit. Hindi ka na magkanon Amo na lang na. So sa pagkananam, ang lagaw basta init pa, namit mo, sila siyang bukaw-bukaw. Basta nga pagbakit, kaong ka na yun, nag-aso-aso pa, pao sa pagkanamit ka. Wala tupong. Amo nang ginapulo pangita sa ginhawa ko, karon nga kagahon. O bangon na kamo, ano pa da ang ginabulubarikutot nyo, mga estudyante, pukawan na. Lapit naman lang Sa masunod nga simana, bakasyon naman, makapahuway-huway na ang mga estudyante. Of course, ang ginikanan, kapahuway man, pabalon sa kabataan. Luyag mo kasi hindi, bangon kagit temprano mo. Kapin bagil ko ng klase sa kabataan, alas 6, alas 7, baliskad ka sa katre mo. Kahit pobre man kabataan, palakton mo wala balon, kinanglan niya pabalunan mo gid. Labi na subungan na hadlok man ang ginikanan nga magpabakal sa kabataan sa gwa sa mga bulutuan, ti lutuan ninyo. Dali mo lang na galabanan sa lulutuon nyo na bilang ready to cook na nga daan ng mga pagkaon bilang dali lang lutuon. Pagkatapos ti may balunan ng kabataan, tiluan mayo, pabalunan tubig. Ti kundi ayos, pag-abot sa bulutuan, pagkaugto may kanon ng bata. Kaya kung nula kanon na bata, kung may balon siya, ang iya sila tendency magwato. Kag mangilag-kilag to kung anong mausang-usang ya. Wala matagasiling hindi maayong baligya ara sa gwa. Kundi safe na lang kung ginaluto gid sa sulod sang puluyan. No? Amo nang aton niya, ang ginasiling naton nga, ang naganegosyo sa gwa, tiga buhi-buhi man natural, mabuhi man ang mga kauturan naton. Pero sa nagabaligya bala sa gwa, siguruhan nyo man nga matinlo gid ang ginaluto ninyo para man sa mga estudyante. Para daw wala sa magtuhaw nga isyo bala. Action Radio Philippine Standard Time las 4:12 na. Tikang sang panahon karon nga adlaw. Medyo matulutawhay ang aton sini kalangitan, pero ang Cagayan suno sa Pag-asa maulanon. Ang Visayas, Palawan, upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro may ara ini panalagsa nga pagtupa sa ulan. Magulugal umon ang kalangitan bangod sang localized thunderstorms. Ang Visayas, Palawan, upod ng Kalayaan Islands, Occidental Mindoro, moderate lang ang pagdulodapya sang balod makanay-kanay, pero hindi kita magsalig kay kung kaisa may ara pugada nga nagakatabo. Pero daw safe pa kita. Wala pa man sang ginreport ang Pag-asa nga may mga weather disturbance kita. Pero ang ginakakulbaan lang naton, ining palayag sa Pag-asa nga daw may duha pa ka bagyo nga magsulod antes magtakop ang bulan sang Disyembre. Balo ka nga ginakulbaan kita. Ang bulan sa Disyembre, basta may bagyo, masyado kabaskog ina. Kag kalabanan, galandfall gid ina siya. Sa bulan sa Disyembre, Nobyembre kag Disyembre. Pero balo naman may ara mag-isa mga mulo milagro nga base pa lang kon hindi man magtupa. Pangamuyo tay.
Nga kabay pa kung magtupag iba siya kag hindi mapunggan kay naturalisa ina kabay pa nga hindi lang tuman makahalalit nga hindi kita malitan bla man Disyembre subong sakit man na nga pusdakan kasang mabaskog nga bagyo magtalabog ang kabalayan sa iban magkalawasak may baha kag iban pa no? Subo-subo gawa ang Pasko sa pila naton ka mga kauturan. Amo nang siling ko nga kon pananglitan magwarning ng pag-asa nga may ara na bagyo kag babaskog nga bagyo hindi na kita magpakatiga pa. Subong pa lang pagpalayag sa sunod nga semana posible masunod ang bagyo kinanglan ang tanan nga preparasyon pati gayuno na. Kung daw mahuyang-huyang ang balay bantinga na ang tanan-tanan nga delikado nga mga kahoy nga malapit sa puluyan tapso na preparahan gid kay kabudlay na ang baha kag landslide kay kun pusdakan kita sang porte kabasko ga bagyo ti kun magpaulo-ulihi ka magsiling ka hindi man guro magtupa kag humanos gulpi kag wala ka preparasyon ikaw man gyapon may nulso lamak mo nga Pasko imo ya kung matabo, wala man natong ginapangamuyo. Wala kay muyo balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Morning da kay Doy Artor. Tamyaw ko lang pamilya Dison kag Dihada family. Salamat gid. Wala sang anuman. Si Alex Buntisaw. Morning nga pita sa aning training center samtang naghaklo sang priska nga hangin sa dagat ba mayo man nagkambyo klima ka kay Sherwin Hugos happy birthday kay Tipoy Hugos Barangay Hagimit La Carlota Tipoy happy birthday badungan sila ni Aksyon Nixon Tahom birthday ba si Aksyon Nixon Tahom birthday man karong adlaw bisan paano bisan litson manok lang nagpadalagid sa Aksyon Radio. Kay Julpa Karitatibo, tamyaw ko lang Bindol Family, Tilong Kulot Karitatibo, sang Barangay Robles, La Castillana. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Jimmy Latido Jr., good morning man. Nagamonitor siya sa Barangay Mailom. Nya salamat gid. Kay Joprech Francisco, good morning kapamati kami subong. Tamyaw lang Aposaga pamilisang Manapla. From Bugang Antubuso, Negros Occidental. Kay Armando Gabang, good morning man. Ari lang kami, wala ang tatinga pamati sa Aksyon Radio. Labi na gid sa programa mo, salamat gid. Okay. Kay Felix Magtulis Villatora, good morning. Listening sa Pontevedra, good morning man sa mga upod ko sa Silver Dragon Construction. Kay Ernesto De La Rosa, tamyaw ko lang De La Rosa family sa Hacienda Alicia Isabela. Sige. Aksyon Radio from Saudi Arabia. Bao si Ernesto De La Rosa sa Saudi Arabia kagali. Sige, good morning taga Saudi. Kay Wins Pahon Kuni, morning. Nagamonitor dira sa Taiwan ba? Sa Taiwan siya. Sa diini. Kaohsiung, Taiwan. Kay Jose Mungkal Torilla, monitor sa Binalbagan. Kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ko lang Mama Winnie Giray, Burgos ang Barangay Canmuros, Binalbagan. Belated happy birthday sa brother ko. Ni sa Ronald Burgos. Sige. Belated happy birthday lang kay Ronald Burgos. Las 4:18 na. Anano pagid ang pila ka mga balita. Din kwestiyono ni Senador Risa Hontiveros ang pamunuan sang Department of Health nga nagpamalibad ini nga ipaidalom sa audit ang tanan nga gingastos ang gobyerno sa pagbakal sa bakuna batok sa COVID-19. Suno sa senador, madugay niya ginpangabay sa DOH nga i-audit ang gingasto pagi man sa pila ka resolusyon
sa tuyo maibalaan sang publiko kung nausar sang maayo ang pundo. Palayag pa ni Hontiveros nga samtang nagalawig ang proseso sa special audit, hindi na matumod ang mga ahensya kag individual nga posible may imbulbado sa anomalya sa pundo nga gingasto kag ginutang sang gobyerno. Dapat auditan ini kay manti people's money ini. Iya ini sang tao kwarta. Dapat maibalaan kundi naggadto. Kung naggadto lang sa husto nga aman, ano gid ang dapat niyo kakulbaan kung husto ang ginkadtuan sang kwarta. Dapat maibalaan sang tao kay man luyag naton kag sa hindi ini nga kwarta iya sang tao. So dapat pabalon ang tao pagi sa ginabayad nila nga buwis. Aga pa, basi matabog ng kataro. Daw minyo, ga sulusagra kita kon kagaon, ga kambyo klima, no? Ang kambyo klima gani, ang matugnaw pagidya, amo ang iniro. Ang Disyembre gani, hindi pa tama gid. Makanay-kanay ang huyop sang amihan. Pero pagkalatunaw sang ice, sa Siberia kag sa China, dira ka makabatya kita sang tuman nga katugnaw sang panahon. Morning na, nabuksan kong buon-buon ko. Tamyaw ko, asawa ko, si Gina Toribio Panes, kag bata ko nga si Ila Jean Panes, sa ilang nga dua dira sa San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota. Kinatamyaw kamo ni Gamay, tulo sa Panes. Okay, good morning. Talagsa ko lang ningin na buksan ang cellphone nga ni kay kalabanan ti ari ko. Nagatamyaw kita kag nagatamod sa computer. Kung magsulod sa computer ang inyo sining panamyaw, sigurado mabasahan ko ina. Di daw may ligwa-ligwa na gawa ang aton programa. Gina-adjust lang namon mo ang bag-o namon nga mga schedule sa komersyal para bisan paano makapulo panamyaw mga kita lawig-lawig sa aton sini mga taga-palamati. Anano pagid ang mga balita naton? Mga balita lokal, gindayaw ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang ginhimo sang isa ka concern citizen ang pag-report sa iya paagi sa pagpadala sang video nga pagkawat sang taklo bala sang banhol sa Dalan Aranita sa Barangay Singkang Airport. Naglawig ang video sa masubra isa ka minuto sa diin makita nga gintuyo gid ipalagyo ang taklob sang manhole nga ginsakay sa tricycle. Dua sa mga pasahero sang tricycle ang nagpalagyo samtang ang driver naman ang nagpakitluoy kaginbalik ang taklob sang manhole. Sa speech ni Mayor Albi Benitez sa flag raising ceremony kahapon sa ngaga, Lunes, yagin pahayag nga Domingo sang gabi sa iya nabaton ang video. Mabatian sa video ang tingog sang concern citizen nga niiluyag sang alkalde nga ini nga hilikoton. Suno sa alkalde ini ang pagsugod sa pagbago nga hindi lang opisyal ang nagahimo sang aksyon kundi lakip na ang mga pumuluyo. Para kay Benitez na namian ini bangod ang tao ang mayara sang pagsalig sa gobyerno. Samtang liwat nagpanumdom si Benitez sa speech sa mga empleyado nga wala sang dapat color coding sa Bacolod City Hall. Mayo man na. Kung may mga tao nga concern bala, inihalit na gimana niya. Ang taklob ka banhol, kwaon mo imo, anong klase utok ka. Kung sumigabong ni imagron, nang gablo panihol, kagid kay gulpi lang, abi mo may tabon, bumulahaw kas dalom, ti kundi disgrasya man, ang pila naton ka mga kauturan. Kung nagahimo kamo sa mga bagay, siguruhan nyo man, na hindi mamalitan ang pareho ninyo. Inihalit niya. Ano niya ng manol? Ibaligya? Ang takol ba? Pertik bugat. basi may balor maguro eh. Ay, oo. Si Milili Uligo gatamyaw man, happy birthday kay Nixon Tahom. Sabi nyo, si Nixon Tahom kung mag-birthday, ay big time ay. No? Big time yun mo. Gaplano, ganisa niya, mayo action pred yung guro. Mapaihaw, mapalitson ko baka eh. Lingkot hindi giman na guro ko niya, may ginapili ko to.
mga bulubarato niya, mga 80,000. Kuti, kaya niya, medyo gamay-gamay pa man nga baka. No, pwerte si Nixon, no? Maamo lang nga baka yang ang magkuang kasang baka, yung napatiyog niya mo. Napatiyog, nga matamat lang bla, nga pagkaon. Pwerte ba? Hindi magbanta si Nixon. Terrible ang handom. Diba si karon makadala di siya. Kay Ronelo del Rosario, good morning. Pamilya del Rosario, Jutay kag family Herla. Good morning kuno. Kay Amek tay 45 Garcinigo, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. No, manami idugsing. Ligwa-ligwa bla. Ay alas 4:24 na. Sige Standby ka mo da, balikanta ka mo kay may mga importante ako nga obligasyon. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mahulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa nagpadala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung sana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Budlay, nag-isa sila. Nag-file sila sang formal nga petisyon nagapangabay isa kagatos nga saka sa sweldo kada adlaw. Ang miyembro sang partido ng manggagawa kag subong man ang pila pagid ka mga grupo dulungan ini sila nga nagareklamo kang nagpadala petisyon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa National Capital Region subong man ang pila ka mga kaprobinsyahanan nga suno sa ila kinahanglan na nila ang saka sa sweldo bangod hindi na nila malabot ang kamalahalon sang balaklon sa merkado. Tikon gayo ka saka sa sweldo posible hindi pa man na matuman karon nga bulan sa Disyembre base kon matagaan kay gayunan sa tuig 2023. Action Radio Philippine Standard Time +4:31 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga tubtob alas 3 ang takna. Time +4:33. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kayo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kag ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Ang Senate Blue Ribbon Committee nagpalayag na nga imbestigaron ang ginaligar non-disclosure sang departamento sang ikaayong lawas sa detalye sang COVID-19 vaccine. Ini lang pinamakal kag ang pila ka mga kasugtanan sa mga nagabaligya sang among bakuna, lakip na ang pila ka mga gindunar. Ang Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba nagpalayag sa mga senador nga ang World Bank kag Asian Development Bank nagapangabay sang special audit sa loan nga ginhatag sa gobyerno sang Pilipinas sa pagbakal sang bakuna. Siling ni Cordoba, ang anay Health Secretary nga si Francisco Duque III nagsulat sa State Auditor nga ang DOH hindi makahatag sang dokumento bangod sang ginpirmahan non-disclosure agreement sa mga supplier. Sa advisory kahapon nga adlaw, ang committee chairman nga si Senador Francis Tolentino nagsiling nga ang panel maga-imbestigar motu proprio kag initial hearing ginset na sa Disyembre 14 na. Siling ni Tolentino,
ang Pinoy may kinamataro nga makaibalo kundiin kag paano ining coronavirus jobs ang gingamit kag suportahan ini sang audit agod may balaan kon bala husto ang pagbakal, husto ang gingamit nga kwarta nga iya sang gobyerno. Ti aton ina kwarta nga hindi nila pag-ipa-audit kay inapa-audit ini kay nang hulam kay mo kwarta, anong gingastuhan mo, pilang gingasto mo, ano kadako sang gingasto. Amo gilang na kun daw transparent malang kag kun wala malang sa pagpati ninyo sang mga anomalya kalamalamahan ang ginloan nga kwarta sa pagbakal sa bakuna, ano gid ang inyo kakulbaan. Kay kuno may mga kasugtanan sa mga pila ka mga firm nga ginbaklan sang bakuna base kon may mga transaksyon kamo kabalo ka naman sa gobyerno ang transaksyon niya purti wala niya kadula kon magbakal ka sa isa ka gamit nga daw milyon na ang dason nga pamangkot da luwas sa mayo kag unisto nya pilakon akalay. Bisto naman amo giman ang nagakatabo. Luwas abi sa pila naton ka mga kauturan kadaw medyo ulo unisto gawa. Gawa lang pero may ara giman nga wala iya nagapahilabot. Ang kalabanan sini ini may mga puder malang bala ang nagaabuso. Wala man niya abuso mga simple nga empleyado. Empleyado siya ti pungko lang saya iya trabaho mo lang ginahimo iya da. Kung makaganit sa juta, ito pwede man. Sorry Sa iban, wala man guro gaganit kita. Kaya man kadamo sa mga kilala tabla, ng mga negosyante, na kung mag-apply sa mga lisensya, magbayad sa kung anong nga balayranda, ang ilang mga papilis, ti kadamo sa nabalaan tala niya, gabre nga daan niyang lakir ya. Kung may ihulog ka, dasig na yun, pirmahan niya. Kung wala ka ihulog niya, balik lang na suna. Kakatabo gimagali na sa aton panggobyerno. Iniya mga prominente nga negosyante ni mga grupo naton nga mga Chinese. Amo na yung gasugid. Nya kinanglan niya preparar ka, kadto kanya gobyerno, bayad ka, transaksyon ka, papilis ka, bayad ka, anay, nya pipalal ka, kwalta kay kung wala ka kwalta, wala ka hulog to, daw balik-balik kay sa kasmana. Pero kung hulog ka, pilma dayon. Lagko ni mga negosyante ng mga Chinese Baho. Di wala ta mahuyas na. No. Ang ganitanay porte. Alin sa ibabaw pakadto sa idalom. Nga gulugan man. Tiyan mo ni. Nga kabudlay. Basta gani may transaksyon, kabudlay i-audit. Auditan mo imo na yang nga basikon. May pilato ka mga transaksyon. Nya pila na. Nya 2 milyon. Minus imo niya kay ikaw ang nagbakal may porsyento ka. So, ang buot silingon, ganit diri, ganit dito. Action Radio Philippine Standard Time las 4:52 na kay Agot Hinayan. Good morning. Monitor kami dia sa Punta Taytay. Taga Punta Taytay, good morning. Kamusta ka mo da? Happy birthday kay Nixon Tahom. Boda mo gatamyaw kay Nixon Tahom. Grabing birthday Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. May lang nga pagmonitor kay Primo Dan Haliko. Ari na siya. Primo Dan, good morning. Membro ni sa sang missing. Missing ko, wala. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami niya. Ni Lani Hulagay. Tamya ko lang happy birthday sa hinablos ko, Claire Hilin o kung Jilin Terwell, subong adlaw. Gusto man na pagbasa ko. Kay Billy Aybay, good morning. Pangapita, monitor kami sa Purok 2, Barangay La Granja. Kay Nico Nix, baw. Tamya ko lang pamilya Hilya, Barangay Canruma, Pontevedra. More power sa Action Radio. Salamat, gid. Action Radio Philippine Standard Time las 4:53
53 na. Aber, kape-kape kita anay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract ang aton rekomendasyon. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 kasimana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya,
cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Report anay sa Kapitolyo, Negros Occidental first runner-up sa Excellence in Administrative Governance Provinces category. Balita Kapitolyo. Si Action Marlon Hinubia may report. Action Marlon. Good news para sa Negros Occidental. Bago nakakuha sila ang first runner-up sa Excellence in Administrative Governance Provincial category. Ini ang ginanunsyo sa Department of Interior and Local Government o na DILG Western Visayas kahapon. Maduduban nga nagligad nga Nobyembre 18 ang Regional Validating Team sang 2022 Search for Excellence in Local Governance o kon Excel Awards sa DILG ang nagpatigayon sang on-site validation sa Negros Occidental. Ini matapos nga ang probinsya nalakip sa top 3 provinces nga ginapilian agod hatagan sang Regional Award. Ang Excel Awards nagakilala sa mga local government units sa ila siring best practices in administrative governance, social governance, economic governance, environmental governance, local legislation, public safety, kag peace and order. Labos naman ang pagpasalamat ni Governor Bong Lacson sa provincial kag regional DILG bangod sa ginhatag sining bulig kag guidance sa probinsya agod malabot ang mga parameters sang good governance. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo. Action na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:03 na. Good morning da kay Eldiana Cabudillo Paborada. Morning.
O sige, pamilya paborada. Ngapita, salamat gid sa pangagda. Kay Maria Lini Guanson Hulagay, good morning. Liog tamyaw kay Armida Kagiba Guanson sang Barangay 2 Isabela ga monitor. Kay Dilia Liabe, good morning man, ga monitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Randy Espanyula, good morning. Tamyaw ko na sa mga apo ko. Si Buging, kag Isay, Barangay Maaw, salamat gid. Kay Lisa Castellano Parungaw, good morning. O de kami na sa imo sa Cabanatuan City ka monitor sa Cabanatuan City. O sige. Good morning kay Arlene Villalobos, tamyaw ko lang Sophia Angel Tanalion, Salvador Tanalion nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Ramiro Marabilia Jr., good morning. Kay Roy Huson, good morning, monitor kami dia sa La Carlota. Sa Barque Tribe, good morning sa inyo. Kay Manjo Arnijo, kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, kag Antonio Yulo. Kay Jeronimo Vergara, morning kay Mrs. Carmen Gonzales Vergara sa Sunshine Village, Bacolod City. Kay Utay Benedicto da, tamyaw ko sa pumuluyo sang Barangay San Jose Sipalay, nagahiwat sang balik Kasadya Festival upod sa Kapitan Marlon Bibing Canilio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na, porteho. Ang presidente kag vice-presidente porte kataas ang ila trust rating. Approval kag trust rating suno sa nationwide survey nga ginpatigayon sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Ang nationwide survey may margin error all plus or minus 1%. Bao mga 5,000 ka-adult respondent ang gin-survey. Suno sa Boses ng Bayan survey, naging patigayon Nobyembre 27 pakadto Desyembre 2, si Marcos nakakuha sang approval kag trust rating nga 83% kag 87%. Si Sara Duterte, Secretary sang Department of Education, nakabaton man 81% approval rating kag 87% trust rating. Puerte, no? Katagas ang mga rating nila, kag dumayo pa man subong ang performance, no? Makita nyo bala subong ang performance ni Presidente Bongbong Marcos, puerte man, no? Arangkada man siya. Puerte man nga mga benepisyo ang ginhatag niya sa pila naton ka mga kauturan dire sa pungsod Pilipinas. Mga plano bala nga porte nga mga plano para sa ikaayo sa pungsod, may mga kadiwa nga barato ang presyo, mayo ano daw magamu-amo ni nga plastada daw kampiyon. Hindi lang ng Marlica Wealth Fund na kaya daw ginakulbaan ako na iya. Gamiton mo ang pundos ang SSS kag GSIS ba basi mapurdoy na karon disgrasya mga pensioner. Hindi lang na iya, no? Damo lang kita lang kamo ibanda nga kuluan kwarta. Hindi lang na yang ginasaligan sa aton mga senior citizen kag mga nagre-retire na kag ang manug-retire pa. Ano na karon kung mapututikoy na ano na lang? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Ba, sumalot naman si Pusong Bato. Ano ini? Nga ari ka naman di. Sumalot ka naman. Good morning, good morning. Sa pila naton ka mga kauturan, muning tamyaw kay Salustino Bunda sa Barangay Ilicante, Sarabia. Nagatamyaw si Sonia Baira sang Rosal Takuling. Ba, taga Rosal Takuling da, good morning. Kamusta ka mo? Sige ah. Dira kay Chao Israbon, good morning ah. Kay Chao Israbon, kag
Baran ni Rico. Nagatamyaw aming Opsima Gingging Perez Kunsing Baran alin sa Sitio Pait, La Carlota City. Ang iban karon naman balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom.
for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Amo naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, nagapasalamat ako sa kanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig. Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 21-30. Una nga bula resulta 21 kag 30. Second draw 4-6. Ikaduha nga bula resulta 4 kag 6. Third draw 4-21. Ikatatlo nga bula resulta 4 kag 21. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 54,48,468. Ang jackpot 54 milyones 48,468. Kombinasyon in any order 2, 19, 48, 24, 43, 52. Resulta sang 655 19, 48, 24, 43 kag 52. Saylo kita 645. Ang jackpot 57,740,000. Ang jackpot 57,740,000. Kombinasyon in any order 25, 30, 35, 38, 17, 45. Kombinasyon sang 645, 25, 30, 35, 38, 17 kag 45. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Oy, may ipamangkot lang ako sa inyo. May ara bala bukol nga nagtubo sa lawas, may tumor ka bukol sa baga goiter. Kinanglan abyan mas temprano tunawa basi mangin malignan pa ina. Madamo nga testi. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka nagmasi sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Bida Tombos, JC Sindico, Roger Aguirre, Bibitan. Kanday Parekano Rivera, Kakantoda, si Lori Apurado, si Paring Nestor sa Concepcion Talisay. Ginapaibalo ka mo ha, ang Kaisi Boys, ang Christmas party sa Sabado na. Pizza Jess Hiwaton dito sa lugar ni Bida Tombos bala sa Don Salvador Benedicto. Kampiyon tong lugar ya. Dito hiwaton ang Christmas party sang Kaisi Boys. Ang mga permanente daya sa kapian si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Paried Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario. Ambot si Pulding Hipis kon
nagapamasyar pa da sa kapihan. O sige. Kay Jose Proilan, good morning. Kay Bing Bagatila, good morning man. Watching sa munto sa Carmila Talisay. Morning ko no. Kay Marieta Sulinap kag Moroy Rodriguez. Kay Imbong Diocampo sang Baaw, good morning man. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Kay Gloria Lara, tamyaw happy birthday sa akon umagad. Kay Arian Lara, karon nga adlaw Disyembre 6 kag tanan nga naga sa ulog sa ila kaadlawan, monitor kami dia sa Barangay Palayong, Hinigaran. Kay Elisa Ilagan, good morning. Kay Iljan Cabudillo Paborada, good morning sa pamilya Paborada. Salamat gid. Sige. Bay lang pag monitor. Kay Domingo Barniso, good morning man. Dira kay Pili Asonsima, Renato Amay Tanan, Barniso family sa Kabagnaan, La Castilian. Radio Philippine Standard Time, 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Sila
siling ko sa ilang may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Balita sa pato. Pod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, arestado ang top 8 most wanted persons sa Bacolod City Police Office kagyara sa target list sa PIDEA Regional kag Provincial Unit nga si Joe Jan Villar, 34 anyos, matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sang illegal nga paghupot kag pagbaligya sang ginadilian nga droga sa sitio Sibukaw, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod sang taga BCPO Station 3. Kaupod man ang BCPO City Drug Enforcement Unit, Regional Intel Division kag Philippine Drug Enforcement Group. Sunod kay Lieutenant Colonel Jofor Cabral, amoy ni siyang chief sang Intel Unit nga si Villar ang nadakpan sadto sa bypass operation sang CDEU. Dugang pa ni Cabral nga si sa tion nga nagapasulod ang kapulisan sa lugar kung diin ang suspetsado. Agod ini ang dakpon. Gulpi lang, ginaligar nga gulpi lang nagabot si Villar sang iya armas luthang nga kalibre 45 kawintiro sa makadwa ka beses. Si Staff Sergeant Heriberto Legaspi nga apang maayo lang wala tigo kag gilayon man nga nadakpan ang suspetsado. Dugang pa ni Cabral nga sa karon na ang kaso ni Villar nga pagatubangon ini amo ang paglapas sang RA 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag RA 10591 nga Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Si Villar ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 3. Balita din sa patrol ang kakini Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Kay Elisa Iliganda, good morning. May lang pag-monitor ba si Jinke de Alagdon. Morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Bilasor, Banisa Mayo, kag Lokmat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, kag MJ Sison. Tanan niya da nga mga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Milagros Morales, good morning man. Monitor kami ni Edgar Morales, Barangay Maaw, Upod, kay Cesar kag Kali Morales, kay Cecil Bikbik, good morning man. Balikan ko na dugay-dugay, pasudlon ko na ang report sa City Hall, kapin 8 ka kontraktor interesado para sa Solid Waste Program sang siyudad. Balita City Hall. Action Dale Salazar, may report. Action Dale. Bayag action na Fred, gin-anunsyo ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga may kapin 8 na ka mga kontraktor ang interesado nga magpanguna sa Solid Waste Management Program sang Bacolod City. Ginatapos karon ang terms of reference para maumbisahan na ang waste management program. Ginapaabot na ni Benitez nga mapalawig ang kontrata sa IPM-CDC nga magatakop sa maabot ka Desyembre 31, 2022 ang IPM-CDC. Ang may duwa ka separado nga kontrata sa LGU. Una, ang paghakot ng basura sa syudad. Kag ikaduwa, ang pagdumala sa sanitary landfill sa may barangay Felisa. The last check ko to daw, 8 to, but I think daw natugangan pa. So, tapuso to ng ang terms of reference para masuguran ta ng aton waste management program. Nabatian si Bacolod Mayor Albi Benitez. Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon na proven and tested ang kaepektibo sang Life Extension na Vitamin D3. Dako ni siyang mabulig para malikuan.
Action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na Everden Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lawas? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kaya pinako okay na miskilan ako
Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos okay. Tapos sa mga skila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo ka panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kaya ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kamang.
Report ni Aksyon Jano, lalaki nakuhaan sa masubra 100,000 nga syabo sa syudad sang Silay, ginpasaka na sang kaso. Detalye, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Aksyon na Fred na pasakana sang kaso ang isa ka mekaniko nga nadakpan sa bypass operation sa Silay City PNP sa itong Sabado sang hapon sa area sang Gomez Extension, Barangay 4 sa syudad man mismo sang Silay. Iring nadakpan ang si June Pipito alias June Navales, 35 anyos, kag residente sang Cali 11 Bonifacio sa Barangay 2 sa mismo nga syudad. Naibalan Aksyon Fred nga ining si Pipito ang nakuhaan sang duha ka medium size, tatlo ka mga medium size, duha ka mga dalagko kag siyam ka mga magagmay nga sachet sa illegal nga droga nga ginabanta nagabugat sang 17 gramos kag may estimated market value nga 115,600 pesos. Wala labot diri sa illegal nga droga na recover man diri si Aksyon na Fred ang isa ka open transparent plastic sachet nga may mga traces na nga daan sang illegal nga droga kag ining 4,200 pesos kung sa diin kalakit diri isa ka 100 peso nga matuod nga kwarta kag may mga budol money o kung mga fake money nga gingamit ang kapulisan Aksyon Fred na recover man diri ang isa ka empty transparent plastic, isa ka empty nga cigarette pack, isa ka complete set sang regular nga cellphone o kung cellphone Aksyon Fred, may mga improvised tutor kag iban pa nga mga black o kung drug paraphernalia kasubong man ining motorsiklo nga gingamit sang suspect sa pagtansak sang illegal nga droga. Dini sa karon Aksyon Fred gipasakan sang kaso paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upod sa illegal nga droga kahapon sang hapon kag karon siya nagapabilin nga preso sa custodial facility sang Silay City PNP. Sa tataran nga mga kaaksyon sa nagapangita dira sa minute-init nga kape kon kagahon basta kape, isa lang ato marekomendar sa inyo. Wala na sa iban pa maginom sa Dr. Out. Kagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:50 na. Federlip Lending Corporation, kinapahibalo nga ang Federlip Lending Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo. Morning, subuman kay Jose Mongcal Torilla, kay Dante Makilan, good morning kay si Silvic Bigda, kay Juanitis John, good morning man, kay Sidin Anakan. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.